Sa panahon nga kadasig mag-advance ang technology, ang iban sa aton, dirita man ginasalig ang aton nga health. Nagamatu-mato na lang sa pag-search sa internet kag worst, naga-self-medicate. Pero paandam sa health experts, delikado ina. Kung nagabatsyag ang pasyente sa chest pain o kung nagasakit ang dugan, ginadala ini siya sa emergency room. Kung ang pasyente naman, may minor lang ang mga ginabatsyag, parehas na namang sang mild abdominal pain, hilanat, sore throat, pero stable ang iyang vital signs, sa urgent care clinic o kung UCC naman siya ginadala. So, ang chest pain, gina-consider na namon siya as serious nga complaint. So, ginadiretso na sila namon butang sa non-critical care or sa ER ginamon. Kiti, kalanlan, ta na i-rule out ang mga delikado nga mga kondisyon before ta sila i-decide kung mapuli or mapa-admit. Ang urgent care namon, amula na sila ang sa OPD, nga example, mga minor lang ang mga problems, minor nga mild na abdominal pain, mga fever, sore throat, nga stable ang vital signs. Kung may chest pain, usually ginapaidalo ang pasyente sa ECG. Ang doktor ang makahambal kung ano ang nagakadapat nga test nga i-undergo sang isa ka pasyente. Masugod kita sa ECG, kaya mo ng first line nga lang tawon ni doktor after sang vital signs kag pagpamangkot mo sang chest pain ni patient, i-describe na. So si ECG, dayon si doktor na order for to the echo or cardiac stress test depende sa iyang diagnosis. Pinaka-common nga mga cases nga ginadala sa subong sa UCC amo ang hilanat, ubo, sipon kag sore throat, ilabi na karon nga nagakambyo-kambyong lakat sang panahon. Pinaagi sa UCC, mas mapahapos na para sa pasyente ang makapakonsulta sa doktor kay 24 hours a day, 7 days a week. Kung may trabaho, pwede after working hours magpakonsulta. Routine consult at any time of the day amo ginaiyang sa UCC naton, sir, nga available siya maskin after work, holidays, weekend na amo na da siya ang amon nga serbisyo basta stable ang pasyente kay para bala maintindihan man sang tawo nga makakadto sila at any time sa urgent care. Tapos, may ara kami triage system nga available man namon ER 24/7 nga kung hindi sila pang UCC, ari sila sa ER. Abiso ni Doc, bisan ubo lang ang ginabatsyag, mas maayo nga ipakonsulta gilayon sa doktor para may baluan kung ano gid ang ugat. Dapat magpa-check gid sila kung may mga simptomas sila. So, ang isa pa gid ka mga abi bala sang patient nga once may ubo kalanlan na dayon antibiotic, which is not true. Amo nang gapakwa kami mga test like CBC kay dra naton makita kung ang iya infection is caused by bacteria or viral or virus. Kay kung virus na ang cause, hindi mo na need sa antibiotic. Symptomatic treatment lang tana and ginaparest gid ang patient. Kay kung virus, mas tasig siya bala maglaktaman sa workplace, especially if aircon ang lugar. So kung may ara ka symptoms, it's an etiquette gidapat nga suksok ka sang bus to protect your workmates man. Kag ari ang pinaka-common. Ang iban nagamatu-mato, check sa internet kag naga-self-medicate pero delikado ini. Suno sa kay Doc, kay basi either gin-stress mo lang ang imo lawas sa mas seryoso nga balatian o kun mas worst pagali ang imo balatian pero wala gilayon ma-diagnose kag naglala kay ikaw lang ang nag-search sa internet. Siyempre hindi kay kung lain na da ang imo mga gimpang search siya, basi ang makita mo ya mga worst na bala nga scenario or mga mild lang. So kalanlan din na iya assessment kiti ang ano gid sang pasyente for diagnosis, ang pinaka-important kina is always ang history kag ang physical exam. So kalanlan gina siya makita sang doktor physically, especially kung ang mga simptomas niya is mga abdominal pain, chest pain, hapo. Kasi ginabaliwala wala nakita. Seryoso. Kag mag-worsen, Sa Riverside Medical Center, ginpahapos ang tanan para sa mga pasyente para hindi ka magmatu-matu search sa internet kag mag-self-medicate. Makadto ka na lang sa UCC any time of the day para makapakonsulta ka sa doktor mismo. Any time of the day, sir, makadto ka lang sa UCC.
upon registration, i-check man na ni nurse anong yung mga chief complaint. That is why may possibility nga dira ka ma-cater sa UCC. At the same time, pwede man nga ma-refer ikaw sa emergency, whether inpatient or outpatient nga emergency visit. Kay base iya nga paggadto sa UCC, tapos upon checking sang vital signs kag iya nga symptoms, hindi siya gali pang UCC, pang ER siya gali. Ay muna nga importante gid ang assessment. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyo nga screen.